balita, banat, huling. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon! Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Mayong Udto, Pilipinas! Aksyon, balita, banat bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Webes. Siyari kita sa ika-napulo ng adlaw sa bulan sang Nobyembre tuig 2022 mga kaaksyon. No? Kamustang mga kaaksyon tang nagapamati sa sining udto? Kabayonta nakamat-amat na himos kita sa ngaton sining palanyagahon, no? Kay udto na mga kaaksyon, no? Kag dugay-dugay ti tigirigma na gidman, no? Pagka 12 noon magabot na ang iban nga portion or pamilya mga kaaksyon, no? Part sang pamilya nga gikan sa trabahoan mga kaaksyon matimo-timo na, no? Sige, kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginan dalon ta karon na ang mga balita gikan sa aton sining mga aksyon unit reporters mga balita nasyonal karon dugay-dugay gikan sa aton sining news center sa aksyon na Radyo Bacolod plus ang aton sining mga local and national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sining palatuntunan. Kamusta mga kaaksyon ta sa sining udto nga naga-monitor na sa mga kapurukan kag kabaranggayan diri sa syudad sang Bacolod. Ang ato sining congressman sang Lone District ay nanabatian pa siya sa action hotline pero nagwa ang resulta positive sa COVID-19 si Congressman Greg Sataya, no? Halin sa Japan to slamo do Pilatos lang iti nagpatigayon sila sa pag-swab test diri sa BRO sa Bacolod City Government or Bacolod Bay Center kagang resulta ti amuni mga kaaksyon, no? Ti 7 days siguro or 5 days ang ginatag naman kay Congressman Greg Sataya nga magpaiway lang anay makighalubilo sa aton sining mga kauturan diri sa syudad sang Bacolod. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo.
Aksyon Radyo. Kamusta yung ato sini nga mga kaaksyon sa probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad, mga kaaksyon amon sa Kanginan plus ang ato sini nga mga kaaksyon sa Oriental side nga nagapakigupod na sa inyo sini nga palatuntunan sa Aksyon Balita Banat Bulig. Kag sa mga kaaksyon ta dira sa probinsya sang Guimaras, sa syudad kag probinsya sang Iloilo, sa Capiz, sa Klanin Antique, kag tubtob sa malabutan sa atong sini nga pagwaragwag mga kaaksyon amon sa Kanginan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Sige, dalunta karon dugay-dugay mga balita gikan sa aton sini nga mga aksyon na unit reporters sa kinanda na ko ang inyo sini ka aksyon sa Kanginan Aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa inyo sining palatuntunan karon dugay-dugay? Dalunta ang balita ini may kang tanan sa balita ni aksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo Provincial mga kaaksyon. Ining Negros Occidental kag Northern Territory Australia nagpermahanay sang bagong kasugtanan angot sa scholarship program. Sa BCGC sa Bacolod City Government Center, igabalita ni Aksyon Art Tayhupon, Lone District Congressman Greg Sataya, normal ang ginabatyag sa piyak sang positibong resulta sang COVID-19 test. Trabaho sa Kongreso nagapadayon online. Sa BCPO naman nga balita, gabalita ni aksyon na Eric Magbanwa, 12 anyos nga biktima sang paghimulos positibo sa sexual abuse. 66 anyos nga sospeko ginpasakaan na sang kaso. Sa balita naman kay aksyon na John Diaz sa Negros Occidental Provincial Police Office, mga biktima sang illegal detention sa syudad sang Himamaylan nag-ako nga wala nakarimit sa ginkuha nga shabu sa mga sospek. 2 sa 3 ka mga sospek na pasakaan na sang kaso. Kag Armed Forces of the Philippines o kon EFP Visayas Commander nagpadulong sa 303rd Infantry Brigade sa iya sining nga exit visit. Sa balita naman sa patrol, balita ni Aksyon Alvin Graba dugay-dugay 40 ka mga principal buyers sang Lumina Homes sa syudad sang Silay nagareklamo sa developer. Ang problema, kung ano way to record sa pag-ibig? Pagkarunan tanabla kay Aksyon Alvin Graba kay gin-check na mo ng pag-ibig pero daw ay magpa-record interview. Naghinunanon lang sa kay Aksyon Alvin Graba ang manager sang PhilHealth diri sa Negros Occidental. Pagkarunan ta na mga kaaksyon na. Samtang sa balita naman kay Aksyon no Roger Gotib sa syudad sang Cadiz, anom katuig nga batahon na ospital matapos mabungguan sang tricycle. Sa balita naman kay Aksyon Nelson Patinio, akusado sa kasong pagpatay, arestado sa banwa sang Toboso. Sa balita naman kay Aksyon na Vidya Pasible sa banwa sang Pontevedra, bangkay sang isa ka senior citizens nga lalaki na sapuan sa suba sa banwa sang Pontevedra. Kabangdanan sa kamatayon sa biktima, padayon pa nga ginahibalo karon sang kapulisan sa mga banwa.
Sa balita naman nasyonal mga kaaksyon, Ilonggo top 1 sa physician licensure examination. Offshore wind power project aprobado na ni Presidente Marcos Jr. Pila ka mga mamalidha pakamalaot ang mahuyang online system para sa license renewal kag registration sang LTO. Pamilya kag supporters ni suspended Biocor Chief Bantag nagaparawagan sang matinlo kag patas nga investigasyon angot sa lapid case. 2003 budget sang DOH nida aprobado na sang Senate plenary. Kag tatlo ka mga soldado kag tatlo ka mga ginaligar miyembro sang MILF patay sa engkwentro sa Basilan. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Mga detalye sa atong sinigin pang headlines, mabatian sa dilig lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige, i-like lang kag i-share ang atong sining Facebook page. Kay tirahon tayo na dugay-dugay ang inyo sining mga greetings, mga kaaksyon diri sa inyo sining palatuntunan sa Aksyon Balita Banat Bulig. Plus ang inyo sining mga mensahe, i-text lang dira, i-like kag i-share, tapos i-text ang inyo sining mga talamyawon dira. Okay, tirahon tayo na dugay-dugay. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon na Radyo, Philippine Standard Time, las 11.50 na nga tunuras, 11.50 na mga kaaksyon. Daligid lang kay matagtapila ka mga commercials, balikan ko lang kamo sa dirigid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos! Sige, manamyaw tanay sa mga kaaksyon tamay lang pagpamati sa kay Madam Georgia Gargasiran, Ana Sinoro, may lang pag-monitora kag Johnson Pintalo Taiko, Madam Virginia San Antonio Alpenda, George Piamonte, Gerald Babaw, Kagawad Bong N. Mugar, Boyko Saddam Hussein. Ay, puwerte si Boyko Saddam Hussein ba? Ryan Belio, Imbong Jocampo, Ryan Taga-Mulila, Ali Sadik, Jess Asuncion, Celestino Hinoraga, Kalay Castillo Anyano, no? Kag lakip na kay Emily Hindrala. Malang pag-monitor kay Billy Albay, may lang pagpamati Billy Albay, Johnson Pintalotayco, ara naman, and Emily Hindrala, Alunan Suset, may lang pagpamati. Halong man Alunan Suset, no? Dira sa Hong Kong, no? Billy Albay, salamat gid. And sa ibang panaton nga mga kaaksyon kay Boyko Saddam Hussein, no? Dira sa Senita Village, Barangay Alihis, malanga pag-monitora. Okay, sa ibang panaton nga mga kaaksyon sa kay Mimar Fernandez Estrella, dira sa Cadiz, mainulanon sa Cadiz kuno. Ay gaulan dagay, sir. Sige, may lang pagpamatida kay OTTG Maymar Fernandez Estrella. And kalakip man sa kay din pa ni? Okay.
nabasa tanan, no? Ayo, sige, karon naman dugay-dugay mga kaksyon, ibutang lang mga mensahe ninyo. Basta jutay lang para ma-akomodahan ta. Dali gilang kay matag ta pila ka mga komersyal sa balikan ko lang kamo sa dili ginamang madugay. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara na nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nauya, ako makulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permit sa ano sa Ang inyo? permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero Oo. bali, hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abibi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay. Amo lang nga. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone. Kisa ga conflex sila nga duwa. But sin ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Ito wala mo message. siya magamit, no? Mm. Pero sang last time ginabantayan yung gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kay si papa si buong ko. Bantayan niyo da kung kapang laba ko, bantayan niyo gidaya nga mabatian yung kung nadala kami o kung wise nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagig ko kay basta ko nadala nagig kami nga may pamangkot pagidaw. Oo. Nakabudlagid ko online, mas nami sa nga face-to-face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan ko sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ang Tapos sa mga skila. Last time ang na do medyo emotional ka kay
Abal mo panghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, kung magklase di? Kung sana, Bulig! Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig! Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time 11:59 na alas 11:59 ang aton oras mga kaksolamon sa kahanginan. No? Standby aksyon Alvin Graba kadtuan tala dugay-dugay ang balita mo sa patrol. No? Live extension coffee mix anay kita. No? Or in Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time las 12 impunto ng aton oras kadtuan tanang balita ni Aksyon Alvin Graba sa patrol mga kaksyon. No? Ini may kang tanan sa 40 ka mga principal buyers sang Lumina Homes sa Nakbanwa sang Silay nagareklamo sa developero. Ambot na nung sabat sang pag-ibig ni. We have Aksyon Alvin Graba sa patrol. Sa detalye sining balita, Aksyon Alvin. Son Rex, disbayado ang 40 ka mga principal buyers sa Lumina Homes sa siyudad sang Silay. Ilabi na sa management sang Lumina Homes dito sa siyudad sang Silay matapos aksyon na Rex nga nakabayad na in full payment sang ila sining equity para sa ila kuntani nga mahimo nga puluyan dito sa Lumina Homes sa siyudad sang Silay pang wala gihapon nga nakasaylo formal sa ila ginahandong puluyan aksyon na Rex. Sunod diri kag base sa pahayag ni J.R. Olvido, upod ni siya sa 40 ka mga persona nga nagareklamo against sa pamunuan o sa management sang Lumina Home sa siyudad sang Silay. Ang number 1 diri aksyon na Rex nga maluya ang serbisyo sang Lumina Homes ila sining mga kliyente ilabi na sa mga nagahandom nga makuntani nga makasaylo na sa ila sining puluyan pang sang nakita Action Rex ang ila sining mga units nami ilang taon sagwa o galing kay ang iban wala bintana, wala sang doorknob, wala sang kisame, wala sang tubig, wala sang kuryente. In short, incomplete gid. Kulang gid. Pero pag bakal nila sang unit, why pa na mapatindog, why pa ma-construct o na-construct na? Iban action
Action Rex na construct na. Kay ti may site visit pa man na before ka na mag-purchase ang unit mo. Damo, ma-site visit ka lang taon mong unit. Kung okay sa mo, lang taon mong kalaparon ang tanan makita mo man na Action Alvin. Yes sir, sakto na Action Rex. Ang iba nag-site visit, ang iba nakakita na sang lote bala Action Rex on duta. May mo na ipatindog kag diri nila nga gusto asusta kay tubtob subong may iban pagani nga wala pa allegedly na patukuran Action Rex ang puluyan. Only nakabayad na sila sa ila sini nga equity. Sakto na Action Rex kay pamangkot man ato ni sa ila mo. Ti may site visit ka mo. Yes sir, sakto na. O galing kay ti nakita namon amo ni ang realidad. Makitan mo man Action Rex sa pictures bala. Ara sa mga gyud padalata ang mga damo na higko gani sa sunod Action Rex ang iban pa. That is why sunod sa ila nga hindi gid sila satisfied sa ila sini nga nakita ikaduha pa diri Action Rex nga nagalaom sila kay ang application nila 2018 pa mo. 2018 pa? Yes sir, 2018 Hasta pa. subuway pag 2022 na ta after 4 years wala pa ma-take out ne? Sakto na Action Wala Rex. pa ma-award ni sa tagiya? Wala ma-take out, wala pa na award sa tag-iya because kada padulong sang sining 40 ka mga persona dito sa syudad sang Silay Action Na Rex. klase developer ni man? Ina ang ila sini nga ginapamangkot, dismayado gid sila Action Rex. Dugay naman mga subdivision ning Lumina? Yes sir, sakto Dumay na. Lumina sa Alihis, May ara man sa Mansilingan. Mansilingan. Oo. May ara man na dito. Ambot kung din pagid ang iban nga Lumina nga ang dakbanwas ang silay nga Lumina ni daw na lumutan niya o hindi na ni Luminaya daw na lumutan eh. Kitaan mo may mga lumot na Oo, skillet, may no? mga lumot kag Oo. guba-guba na yan. Anong pagbaligyan nila na yasang unit nila man? Oo, sakto. Isa pa na Nanong ginmanihan ng nilang tao tapos why nila ginplaster ang unit na da? Nagkuha lang sila sang equity nila. Ti ano nga ba pagkaronan ng pag-ibig kay may sabat ang pag-ibig ni kay Action Alvin. Dapat lantawon ni sang developer kung anano ni sinong developer sini sang Lumin ano ni man ng Lumina ang developer diri ang Lumina Homes mismo Action Rex. ang Lumina Oo, amo na ang ilagid na yan. mo kadabuta mo na subdivision nila why nila mapangkayo ning units nila ne Di man kay makitaan mo hindi man na kitaan ta Action Rex ang iba diri nagsaka ang iban ka panawag kag siling ko Saka sa din? Saka diri kag nagreklamo Action Rex. sa Action Radio Nagsaka sa Action Radio. Amo ko nagsaka sa imo da Oo. sa Action Radio gali nagsaka Oo, kag para magpadangat sang ila sini nga reklamo sa Maluya kag kuan bala Action Rex hindi sila satisfied sa serbisyo. pero may naga-star na gidmanda sa Lumina silay Wala pa man Action Rex po. away gid isa gali Wala pa kay ang amo ng problema nila kay makon mo na 2018 pagani nila ginahandong nga makaangkon sila kay hiling si JR Olvido halin ni siya sa guwa sang pusod nagpauli sila nga mag-asawa sa handom nga na pwede may nila. pulian sila may Oo. balay sila Sakto na sa handong nga may puluyan na sila ma-develop na ang ila sini nga puluyan asusta kay ultima ora tubtub karon nagtiner na lamang sa Talisay para mag-arkila kay bangod gina follow up pa tubtub karon ang ining puluyan Action Rex. Anyway, may mga names kada sang principal buyers din no? Yes, Action Rex, no? Fully nakabayad na ni sila. Processing tanan. Yes, may nakabayad na din sila Action Rex. May mga pangalan mang kita diri sa ila. Anyway, stay Ila. hatagan ta ni Tiyempo ang Lumina Homes, ambuti ng opisina sang Lumina Homes. I-check mo lang na Action Alvin. Kay in fairness man sila, tingwan taman sila nga mapasabat sa sining reklamo sang ila sining mga mga buyers bala Action Alvin. Sir, sakto na. Muna ang ato sining number 1 nga plano pero nagpadulong magani-gani kita dito sa may pag-ibig kay ang isa diri Action Rex sa ginarason allegedly sining mga nagareklamo kay ang ginahambal explanation sa ila sang Lumina number 1 diri kay wala pa sang site inspection ang pag-ibig dito which is supposed to be base naman sa explanation diri sa mga nagreklamo ang explanation nila nga dapat pinakatayog na ning 21
21 days ma-approve na kag pwede na ma-take out ang ila sini nga mga puluyan after nga ma-inspection, ma-site visit sa pag-ibig personnel ang lugar kag ginaiya nga mabayad man ang pag-ibig na sa developer. Na isa diriya action na Rex nga kay Kobo naglampot na almost 4 years na tugtog karon why pagit action Rex nga halos allegedly nga ginalumutan ang lugar damo na to mga tanom tos kilid ka kilid ati maluya pa ang standard sang sining allegedly ang standard abi sa sining Hindi man tawag ka sila nga dayaan ng developers ni. Kay may mga engineers na silang nag-check mo. Sir, sakto na. Pero sa ila to na saksihan, amo to na dismaya sila Action Rex. Ari pabatian ta ang reklamo ni JR Olvido sa ngalan sa iya sining nga mga 40 ka mga kaupdanan. 2018. Nag-down kami na kahit ang monthly fee, impas na mo ni 2019. During 2 months before kami magbakasyon. I guess mga 4 to 5 months before kami mag-vacation, impas na namon. Tapos nag-advance na kami bayad sila. Nag-move na. Ang inyo bayad, dara nagyapon sa Lumina na. Sa bangko na. Pero sa Lumina na nga. Pinaganing yung bayad nyo nga equity, sir? 124,000, sir. Yes, 124,000. Amo ni. Nagpadulong ka mo sa pag-ibig, kagin follow up ninyo ini? Hindi, sir. Kaya hindi kami pwedeng kami kunong follow up. Sila. Sila lang. Sila lang. Pwedeng na sila. Kamusta? Ano ang update sa sining status ng inyong mga units, sir? Anong progress? I think there's no progress kay ang ilang kung sa mo until now or advanced CI. Magambal kita nga advance CI, tikay 2018 pa, way ka muna CI, amo na? Oo, hasta sa wala. Well, if ever, git man nga napasaka na nila sa pagkita. Oh, now, magambal kita, sir, nga advance CI. Sino ang ma-CI sa inyo? Ang pag-ibig, sir, Ang pag-ibig, pero it just so happen nga ang pag-ibig tugtog karon wala man nag-CI. wala ka CI, sir, kay wala ka pa sa ang Lumina pagpilit. You mean, ang Lumina itself may failure sa pagpasa sa mga papeles nga tanan nga requirements ng mga papeles na hatag ninyo, it just so happen, ini si Lumina wala naghatag o nagpasa sa pag-ibig. Wala sa sir ng process. Kaya kung nag-process sila from 2019, dapat may ara na resulta. We're supposed to be, sir, sa pag-ibig, pila gid niya ka-allow dapat antes ang pag-ibig mag-approve sa sining housing loan. Kung sir, sa according lang sa Google source, it only takes 21 days processing. And for the CI thing, it only takes a day, a matter of days. In short of it, in a matter of months or 2, posible na may resulta. Oh, a matter of 2. Kompleto man lang sir ang balay, kung mayo ang structure, kung makita sa pag-ibig na makapasara sila, wala na gamo pamangko. It's like natugin pa ba yan? Hindi nanay, for the meantime. Ano ba siya gira sa amo, diba? So Rex, kabahin gid lamang sa reklamo sining 40 ka mga ginatawag bala Action Rex nga mga principal buyers ng Lumina Homes. Now nagpakig-angot kita sa opisina mismo sa pag-ibig paagi diriya kay Sir Wilmer Lirazan, manager sa pag-ibig Action Rex. Ano ang bal ni Sir Wilmer Lirasan? In-check kay pakita taning pangalan sa 40 ka mga nagreklamo. Bisan isa wala sa may nakitaan sa records. Way record sa pag-ibig? Wala records Action Rex sakto tong ginahambal Ay, di magbayad ka processing yan, di na nagkakadto ya? Amo na karon ang isa kadako nga pamangkot karon Action Rex. Sobra naman ng Lumina. Dapat i-check nyo na sa pag-ibig to. Kay gin-check namon sa pag-ibig. According kay Mr. Wilmer Lirasan, wala mi isa kangalan ngang 40 sa pag-ibig, no? 40 to Actional Ben? Sir, 40 sila. Wala Way tungalan, tinanong natabo ni sa Lumina ni. Amo na Action Rex kay ang iya sining ginapahayag kag ang explanation diri ni Pero true pag-ibig na, ha? pag-ibig dito kita Action Rex. Salamat kay Mr. Wilmer Lirazan. Galing kay nagpamalibad siya mag-interview because the concern it's not pag-ibig. Kaya way man sila record dyan sang nagreklamo ni. Way man record kag way man complain ang nagreklamo. 4 years na sa di nagkadto yung ginbayad sa mga tao da sa Lumina. Buisit klase ni ka Lumina Homes ni ay. Kay gin-check nyo tanan, ginisa-isa mga pangalan bala Action Rex.
pag wala gid sa may nag-reflect bisan isa. Amo to nga gina-question nila, gina-question diri sa grupo ni J.R. Olvido nga number 1 niya diri halos kada quarter ginapromisahan siya na this quarter ihatag na. Next quarter daw ginapromisahan. Anong ipromisa nila? Wala sila record to sa pag-ibig para mabalaan sa Lumina Homes management ni. Dapat masabat yun sa mga pumuluyo nga wala record ang pumuluyo sa pag-ibig 4 years na. Amo nang mathagda according kay Mr. Wilmer Lirasan ang branch manager sang pag-ibig. Anong klase ni ka pangabuhi ni Ngilay ang tao ga pangitas ang kinawala para makabalay prong obra nila ginarakitan pa nila. Back sa pahayag diri ni Mr. Lirasan Action Rex, kung ikaw nag-a-apply sa pag-ibig, kung halimbawa developer ang nagpadulong dito, tayog na, pinakamalawig na, napulo kaadlaw, pwede na makagawa ang checking nga ibayad sa developer kung ara na ang ready na ang tanan. Kaga isa pa diri Action Rex, ang pagproseso diri 10 days lang pwede na ma-take out sa isa ka 10 days lang? 10 days lang pwede na siya kay mabayad na dayon ang pag-ibig mo. Amo na Iging palabot mo ning nag-apat na ikatuig ang pasalig sang developer sa mga kuha sang balay kag duta dira sa Lumina Homes sa Dakbanwa sang Silay? Nag-smile lang to. Nag-smile lang siya? Oo, 4 years na. 5 araw sa ro. Kinpabasa ko bala sa yung dokumento Action Rex. Kita niya gado 2018 to 2022. Ay. Amo na Action Rex, that is why siling niya, amo ni manda ang proseso. Ang isa ka ginatawag nga principal buyer nag-apply sa iya sining loan kung housing loan through pag-ibig. Imo una ni sang developer. Sang developer sila niya makadto sa pag-ibig kag ipasa ang folder mo. Dara iya sa folder mo in a period ipasa na siya kag mahimo sila CI na nila, pero ang CI dasig lang na yan a period of let's say mga pinakatayo abi sa kasimana suno sa iya. Timayo kung hindi lang ikaw, hindi lang kami dire ang nagkabalay na sa kasubong man sining mga housing project ni kadamo na di sa aton Action Alvin din ta na mabindihan. Kag mayo lang ning developer nga natuunan ta iya kay dasig. Actually pag sa ibang ganing developer bla, pag down mo malang sang equity, para ng iban nga balay randa, pag down mo na bayaran mo na abe, ikaw na mapa-improve na sang balay mo kung ano mo na kumpleto na ng balay, may bintana, may puwertahan, wala lang sang gate or perimeter fence, no? Basta importante may tubig lang. May tubig na, may kuryente. Ikaw lang mapaangot na sang kuryente kay ti imutungalan niya sa Seneco mo or sa Noneco man kung din ka man nag-istarda. Ang problema sa Lumina kay may mga tao na nga almost 40 sila ka mga principal buyers. Way pagid matagan sang kwanabi ka sa nagan since pa 2018? Yes, Action Rex. Sus Marius, nga klase ka pangabuhi ni. Base ni sa dokumento nga atong ginausyat ng Action Rex, no? And in fact, sunod gani sa iya, actually, kung ang developer, kabalo na sila kung sinod sa diin sila nga window makadto. Kadto lang na sila sa window 1, si developer, kaga after sang ila nga ginpasa ang tanan nga mga requirements, kaga tapos ma-CI, in 10 days time, may check na na dayon, bayra naman na dayon sa pag-ibig. Gali? Oo, amo ni, isa sa mga explanation Action Rex. Ari kadamo sang nag-mensahe di sa ato, no? Kadamo-damo sila ba? Sige, pakarunan ko lang ng mga mensahe ninyo. About Lumina sila ini. Sa Action Rex, no? Napamtang sa may barangay Rizal, dapat tingban ni sa 40 ka mga principal buyers. Kumaga muna, ang challenge ko sa inyo, kadto ka mo personal sa pag-ibig, parid ka mo dito, tapos kamo ka pamangkot kung anong sabat sang pag-ibig sa inyo. Kung wala kamo record dito, kantuan nyo naman dayon ang Lumina. Kung di kamo nag-process na, Lumina Silay or Lumina Bacolod or sa din man nga malparahin na, kantuin nyo to, ralihin nyo to, 40 kamok bilog, sobra gani siguro.
Action Alvin? Yes, action na, Rex, no? Anyway, i-try tani bas makakuha man kita side man sang Lumina itself, action na, Rex. Kayo try tani makakuha man kita sa good masanagan ang ining klase nga reklamo. Tigaling kayo na, no, pagpasanag na nila sa prangkang istorya, Action Alvin. Take out na nasang tawo mo, mag 4 years, pinakatayog sila sa kabulan, take out na nagataos prangkang istorya. Ito na, kayang pag-take out ka niya, ambal ganin ni Mr. Lirasan, 10 days, pwede 10 days to 15 days. Oo. Amo na, mayo kung way man ta ka ideya sinang processing sa mga subdivision kay. Oo. Sugiran mong bago lang abot bla. Oo, gani. Sugira mong ginbunag kapon. Ang problema kay ambot kon paid equity na sila kuno kag still paying monthly amortization yet wala gihapon na turnover. Amo nang problema da wala ma turnover kag wala record. Wala gid record sa pag-ibig kay gin-check namon sa bungaga according sa general manager or sa manager pag-ibig wala record ang Lumina Silay. Di Blackson Alvin? Correct. Iring nga 40 ni wala sila sang record dito sa pag-ibig. Basin tulugan guro na ang in charge sinadirang developer. Basi coming pa lang, no? Coming. Basi Basi, pagkabati nila nga natribukawo na ni, basi coming na, 4 years. Sus, Marion. 2018. Nagkalawasdak na to ganing mga kaugatan sang balay nila sa Lumina, way paslakbayad. Kita man din sa mga pictures, no? Ay, sa pictures to may mga kunano na tungin pangbutang nila sa sulod. Oo. Makakadlaw ka na lang. May action na, Rex. Bantayan lang nila kay tinguan talang malabot ang taga Lumina Homes, Kung din man na nga Lumina, basta isa man lang na sigurong nagagiho sina, bantayan lang ninyo, Kay parang mabalaan taman ang sabat sang Lumina kung magsabat sila. Salamat, gina-appreciate ta. Kag gina-challenge naman, kaya katuan ta gini action Rex sa promise ka para number 1 niya diri on the side naman sang Lumina management. Lumina na lang aton nga tinguan nga malabot, Sir. Balita gikan na sa patrol ginadulong sa inyo sang Life Extension Vitamin D3. May mataas ka dosage ang vitamin si Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Salamat ginaksyon na Alvin Graba. Balita gikan sa patrol. May connection sa may kong kolo ng manubong immunity. Rason madamo sa... Tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo!
Matapos ang balita ni Akson Alvin Graba sa iluhan tanang balita gikan sa Bacolod City Government Center, Lone District Congressman Greg Sataya, normal ang ginabatyag sa piyak sang positibong resulta sa COVID-19. No? Trabaho sa Kongreso, nagapadayon online, kag may positive nga kolera case dira sa area sang Barangay Mandalagan, bala mo? Yari ang countdown sang balita ni Akson Art Tayhupon sa Bacolod City Government Center. Akson Art. Okay, action next ang status o kondisyon ni Congressman Greg Gasataya. In fact, pag-istorya natin sa iya, para pa siya sa online kag-Zoom hearing no, sa Congress. Sa rin ang inapart siya, sa rin niya tiway, mapiyasong ginabatyag sa lawas ko, ito nga nagda-positive ang results sa COVID-19 test naging patikayon sa iya. In fact, sa rin ni Congressman Greg, nga nakabulig, kita mo na ginasuggest sa mga pumuluyo nga mas mayo, Gilakson Rex, makapabakuna. Okay, sila nga tayo ko ako, nag-experience agad. Nabisa nag-positive kita, okay, gidya ang akon kondisyon. Pamatian na to na, ang confirmation nagpalayag ni Congressman Greg Gasataya. Nagwa ang results the other day after nag-swab kami na positive, no, kasi lagi po dahil kami ni Mayor sa Benigad. So far okay gid, wala gid man kuya any may ginabatyag, no, hari lang ko nagpa-quarantine sa aeroplano. Tupaday kami and then dito upagay mga most of the time wala magid kuya may ginabatyag anything. Ang hambal sa akon sang City Health by Monday makagwa naman po. Since Monday, pag-abot na mo, nag-isolate na kami ngayon no? Wala naman gusto wala man any activities, no? So tatangan online man lang. Sige, magyapon obra. Ang aton lang is, amo na nagyapon, ang pinaka-importante, gindi ang vaccination. No, dako kaya nga butang vaccinated ka, kapa booster ka, no, practice makabuli kitsa mo in times nga may mga malatman ka. Well, so next sa parawag ni Congressman Greg, atong background na mabatian mo to, ano pa itong live na Zoom meeting nila o kung online na committee hearing na ginapatikayon. Ang data sa bahin sa City Health karon ni Barikanta na, iluwas sa cholera, may harap man mga cases para sa dengue, na karon ginatutukan gihapon sa City Health Office Action Rex. Ang atong balita gikan sa Bacolod na City Hall may ginatulong sa iyo. May cholera case naman sa Bacolod? Amo na ang ginulo mo magulang pero kwaon to na karon ang official nga record sa City Health. Kay para makuha ta na ko na daw status. Kaya actually kada adlaw do halos may mga update Action Rex mo. Ginatutukan pero ang mayo nga balita sa nagbisan na positive na case wala sa reported pa so far siningabulan nga napatay sa cholera Action Rex. Mayo lang na information parte sina galing kay ti cholera kululbaan sang una daw ay manigid sa sapak ang cholera, no? Galing ang kululbaan iti dengue sino napatay sa Bacolod mo. Kalang kululbaan gid yang kwan eh. Ang no mani. Sobra pa sa cholera guys na. Kaya magabo na kwan kita. Silakit gid mo matiis sila yan. Yung naman itisol doon kalagaron ko kay Dr. Grace Tan, ang pinakaligtas ka status kagaga ginahimo sa City Health Office. Ang atong balita gikan sa Bacolod City Hall, tayo ko na sa balita o na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon, aksyon radio. Thank you! Salamat ginaksyon Art Tayhupon, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Mga kaaksyon, dali gilang aksyon na Marlon Hinovia kay kwaon taman ang balita dira sa bahin sang Kapitolyo Provincial, no?
Gina problema mo balang mataas nga blood sugar level, mag-Detox 500 capsule na kita. May ampalayag Sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Kantuan tanay balita ni Aksyon na Marlon Hinubia sa Kapitolyo, Provincial, Negros Occidental kag Northern Territory, Australia. Nagpirmahan na isang bagong kasugtanan angot sa scholarship program. Yari ang countdown sang balita ni Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Mar. Aksyon Rex, sako-sako subong ang ginatawag na 7-man delegation team sa Negros Occidental. Naganapamunuan ni Governor Bong Lacson sa patigayon sa mga programa kag patigayon nga pagpulig sa mga Negrosanon dito sa Maya Darwin o Northern Territory, pungsod Australia. Kabahin na rin sa gihapon sa official business o official visit sa gobernador upod ang anom sa mga department heads kag executives gikan man diri sa Negros Occidental. Ang ulihin nga aktibidad kagin patigayon ang ring pagtampong ni Governor Bong Lacson sa hiwat nga graduation ceremony. Bali naggraduar ang mga nagrense nga mga estudyante sa idalom sang International College of Advanced Education. Na ining International College of Advanced Education o ICEA, isa ini sa private non-profit registered training organization kag Australian Accredited Vocational College. Damo-damo na sa mga taga-Negros nga estudyante na nakagraduar din. Damo naman sa mga dito na nagatrabaho kag dito naman naga-star gani aksores kay kung matunuban ining maayong working relationship
Township sang Northern Territory Cagaposo, Australia. Hindi malang niya sang panahon ni subong Governor Bong Lacson, kundi nagumpisa pa ini sang administration, no, sang gobernador nga si the late Governor Alfredo Marañon Jr. So, kung kay ari na kita sa administrasyon ni Governor Bong Lacson, may ara sang pagpadayon sang saring programa ni kag may bag-o nga kasugtanan kon memorandum of agreement naging permahan ang gobernador kag mga opisyal sang ICAE. MOA para sa Study Now, Pay Later Australia scholarship program. Na ang mga beneficiaryo sang scholarship amo ang mga kwalipikado kag deserving nga mga Negrense students sa field sang hospitality, sa tourism kag sa cookery nga ginatawag. Sa idalom sang saringgin permahan nga MOA, ang ICAE amo ning naga-provide sa mga qualified Negrense scholars sang vocational training nga maga-incorporate ini sa equal mix sang classroom study kag amo man ang magabayad sang industry placement para sa hospitality kag commercial cookery. Sa mga aktibidad pagid nga tambungan ang gobernador, mabisita man siya sa ma-check sa ibang sining Filipino community pagid dara sa may Australia, ibaloon niya kung ano sitwasyon kag kung anong pwedeng mabulig sa provincial government sang Negros Occidental. Until November 12 o kung tubtob Sabado, no, ang pagtener sang gobernador Sabado sa hapon magabalik na sila dali sa Puso, Pilipinas. Action Mar? Dula siya sa Kapitolyong balita. Dalig lang kay balikan talang sa aksyon na Marlon Hinubia. Dugay-dugay, no? Sa information sine Action Mar? Okay, aksyon na rin sa pagbalik na rin sa gobernador sa Negros Occidental Monday, no? Sa November 14, magabalik na rin sa pag-report sa provincial capital. Upod ang provincial administrator kag ang lima pa sa mga department heads na rin sa may Kapitolyo provincial. Ang ibang nga balita sa Kapitolyo, may kantanan masaring plano nga pagbisita, may plano nga pagbisita. Diri mo, ang report kaya baton ta ang Telecom mismo sa Department of Public Works and Highways o kung DPWH. Ang report na nga baton ta buwas, no, porti subject for confirmation na siya kay mayara siya sa kasuhod man nga proyekto kung plano dari sa Negros Occidental. Ang ka-action nugikan sa Kapitolyo Action Marlon Hinubia o nasa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon, aksyon radyo. Thank you! Salamat kinaksyon na Marlon Hinubia sa Kapitolyo Provincial, no? Problema nyo aircon sang salakyan ninyo, daw wala gaid ga bugnaw.
Sa Negros Occidental Provincial Police Office, ini may kangtanan sa mga biktima sang illegal detention sa syudad sang Himamaylan, nagako nga wala makarimit sa ginkuha nga shabuho sa mga sospek. Ay, perti, 2 sa 3 ka mga sospek na basakana sang kaso kag Armed Forces of the Philippines o kun AFP Visayas Commander nagpadulong sa 303rd Infantry Brigade para sa iyang nga exit visit. Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon na John Diaz sa Nukpo. Aksyon John. Action Rex sa illegal nga droga gid na nagapangunta nga motibo sa likod sining illegal nga pagtago bala o kon illegal detention batok sa duha ka mga victim. Action Rex nga nagluntad ini sadtong Domingo sa kagahon pero nakapalagyo sila Lunes na yasang hapon. Natabo ini sa area sang Punta Talaban, Barangay Talaban mismo sa may sulad sang Himamaylan. Sunod diri kay Police Major Randy Babor, ang officer in charge sa karon sa Himamaylan Component City Police Station, ginako sa mga biktima nga sanday Joshua Dalumpines, 27 anyos, kagang bayaw niya mismo nga si Richard Fermin, 35 anyos, ang Barangay Hilamunan sa sulad sa Kabangkalan, nga wala sila liko na makarimit. Action Rex sang bayad nila sa sabo nga ilagin kuha batok diri sa mga suspetsado. Ang baldri Action Rex ni Babor pagkadto nila sa police station, ginako sining duha nga amo na ang ginasukot sa ila sang mga suspect. Galing tido wala sila blagoros ang inugbayad. Action Rex amo to nga ginapaluad gid sila kag ginapilit sila nga bayaran sining mga suspect o sa mga biktima ang ilang nga utang. Amo to naglabot sa punto Action Rex nga persahanay sila nga gindala sa isa ka lugar mismo sa may Banwaman sa Binalbagan kag ginapilit, gintago nga ang ilariglo di tuptob di makabayad, hindi nila pagbuyan. Action Rex wala man gintumod rin ni Babor kung pinagid ang utang sa duha ka mga biktima, pero accordingly mga newly identified sila kaya wala man sila sa listahan niya na usang kapulisan. Action Rex pero ini mga suspetsado naman nga nadakpan sa follow-up operation sang kapulisan. Action Rex sang Lunes sang o kon Martes na ini sang kagahon nga sanday Joma Halandone, 29 anyos, ang Barangay Batuan sa sang Carlota, kag si Richard Salico, 40 anyos, ang Barangay Montilla sa Banwa sa Moises Padilla. Ano na ni sila nga daan, may mga previous record na kung pagbahigya kag pagupot sa illegal nga droga ang pagkambalan. Pero ang baldri ni Babor, hindi ning duha ang mayor-mayor, gid ko ng leader. Ang leader gid rin na-identify na Manila galing kay at large ini sa Action Rex. Wala ni sa madakpan sa kapulisan, pero sa ginfile kahapon ang kaso na illegal detention nadala sa ining pinaka-leader sa duha ka mga suspect nga nadakpan na Action Rex ang kapulisan. Isubong arad sila sa custody sa Himamaylan Component City Police Station, pero ang balibabor ng mga biktima naman, ginambala na sila sa pulis nga hindi na pagsigihon pa ang pag-engage sa pagbaligya sa illegal nga droga kay basi pero mabutang gid salang-alang ang ilaman mismo kabuhi labi na nga ti ginasukot ginini sila sang duha ka sa mga ilang ginutangan. Action Rex, no? Yara si Police Major Randy Labor, ang current nga officer in charge sa Himamaylan Component City Police Station. Sir. Oo. May malimit ang iyang kuha niya. Hello? Oo. Balikin auto, sir, sa Magbayaw, sir. Sila, duwagin ka biktima, wala ka ringit. Oo, sa mga biktima, sir. Ang mga allegation. But silingon, aminado sila, sir, na they're involved sa transaction. Oo. So, meaning ato sa mga suspect, sir, mo ito ginakuha nila dyan. Isa sila ka-grupo. Pero dala sa inyo kaso, sa Himamaylan, may record sila, sir. May previous cases na sila, sir. Both the victim and the suspect. Kung ang suspect lang, sir. Yung dalawa suspect, ang victim wala pa. Action Rex, naman alipot gina mga statement ni Police Major Randy Babor, ang officer in charge karon no sang Himamaylan Component City Police Station. Importante na file ang kaso ang isa nga nagkapalagyo nalakip mangyapon. Action Rex sa ginpasakan sang kaso sang mga kapulisan. Action Rex, isulod ko na lang ni
ang ginpadala mo ti sa akon nga picture. Actually na interview naton ang spokesperson sa Negros Oriental Police Provincial Office. Iyaging kumpirmar na may ginluthang patay action Rex na mismo sa tubang sang Bayawan City sang Lunes ang hapon sa tubang mismo sang Bayawan City National High School. Iring biktima nagtuan ay nagpapili bilang konsihal. Ang sa action Rex ang ginkilala naman kay Juwim Estenioso. Isa ini sa negosyante nagabaligya sa tubang sang eskwelahan kag ginpalapitan na ni kuno ka suspect. Hambal din ni Police Lieutenant Rolando Lavisto, ang spokesperson sa Negros Oriental Police Provincial Office, nga nagaplastar sa kanyang food cart sa gwasang eskwelahan, may nagpalapit ng isa kalalaki kag nagpakuno-kuno nga customer. Wala naman kunuduro ka mo, action Rex, gulpin na lang nagpalapit, kag dito ginluthang ining si Sonyoso ka nakaangkon siya sang pila sa nakrainlaing nga bahin sang iyang alawas kag gintunaan man sang iyang kamatayon. Sunod rin kay Lavisto, ining si Estenioso nagpapili ini sa dong eleksyon bilang konsihal sa sunod sang Bayawan galing kay napirdi ini do number 14 ini sa Action Rex. Pero suod gini siya noong sumalakdag o kun avid supporter gini siya ni Negros Oriental Governor Roel Digamo. Amo na nga sa Facebook post ni Gov Digamo, iya diri ginakonddenar ang pagpatay diri Action Rex kay Estenioso nga suno sa iya di maayo gid nga taho kag amo man ni Action Rex na nagabulig sa iya sa tiyon sang kampanya. Amo na ginambal diri ni Digamo nga gapanawagan sa subong sang dasig gid nga investigasyon kabalo ka sa sulod ng Action Rex ang mga 3 kadlaw. May 5 ka mga sudasod nga shooting incident sa probinsya sa Negros Oriental. Puro panipatay Action Rex riban pag mga barangay official nga ginluthang man. Gambal rin ni Lavisto, ini nga kaso ang ginapadalman sa mga kapulisan, ini gani sa kaso rin ni Estenioso, may-ari na sila Action Rex ang persons of interest. Subong hindi pa nila mapalayan ang pangalan, samtang nagapadayon pang investigasyon sa kapulisan. Unahon ko lang ari si Police Lieutenant Colonel Rolando Lavisto, ang spokesperson sang NOPO. Ari Action Rex Ito ang shooting incident. Oo. Pagka Sunday, yung usa. Oo. Pero paano ito siya kanang isunod ito sa balay sa Kapgo, sa kampo sa Kapgo. Okay. Kapgo na Katman. Ang yun. Nung Sunday. Tapos, pagka Monday, ay usa. So, 5 ka shooting incident. Actually, kung wala na kompirmasyon sa mga shooting incident kaya nagbinta nila sa Negros Oriental, durari naman ang kamahin Action Rex ang statement niya may angot sining kaso Action Rex nga pagpatay dari kay Senyo. Katanda to sa City Councilor, something 14 ba to or 15? Basta laki din natin, ako na sa daw. Okay. Pero ano ni sa ang iyan, no businessman, gisegli? Nagkakasya siya pa. Okay. Ang usa katong last month, Amo na ang kompirmasyon niya Action Rex may angot sa background sining biktima sa pagpanglutang mismo sa may probinsya naman sa Negros Oriental. Balitagikan sa NOPO ang kaaksyon nyo. Aksyon San Diaz, na sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! Una sa Aksyon Balita! Una sa Aksyon Public Service! Una sa Aksyon Komentaryo! Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga! Thank you! Salamat sa ginaksyon na John Diaz, balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Daligid lang Aksyon na Eric Magbanwa kag nga ato sila nga mga out-of-town reporters. Daligid lang, pakarunan ko lang ng balita ninyo Standby lang anay makaday, no? May tisianay, kulang balang imo siningalawas ang vitamin C, kinanglan talang. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo.
Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsuglan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ginhatag sang ligat. Sa nga mga ayo sa ginubakal silpon kay ini ko pasensya na pili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man yat sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic tiya mo na ginhalay ko sa katulod di ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gana niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si maintra. Ko try lang kay basi kaloyan si Malga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Ti amo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyong duan ma'am na kay Jan Diaz. Kag sa tanang ina-invite ko lang no. Kabay ka kaloyan si Malga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang Silyo Nagres laparan ng buligan. Ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyo promo, basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay na isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom. Sige man, namyaw tanay sa kay Madam Rona Rida Traba, may lang pamati kay Bronco 1007, dad pamati Jofred Olbido Sr. Okay. Ang sa silay ni Guro. Bunjalin or Bunjalin Sagardo si Fernandez, linya Lumina Official, Lumina Silay. Ay, perte. Kay Bogski Pinsay, no? Lumina Silay Arana. Ay, pwerte si Bugski Pinsay, no? And ni Cynthia Peñas, no? May lang pamati, dara sa barangay Kamalandaan, Kawayan, no? Kag sa kay Hebro de la Flor Capilador sa Rex mapabulig na lang ko, full refund kanugon lang sang kwarta. Gani man. Sige lang. Sa silay ni nga Lumina. Geoffrey Soberi Bayot, no? Geoffrey Soberi Bayot was up Lumina Silay. Ay, pwerte. Lilian Tadina Claridad, thank you, Gid. Pelton Lipora from Pasay.
Karen Changha, masabat na sila sir, itulod lang nila sa pag-ibig. Thank you gid Karen. Ilang taon ta lang. Dodoy Martinez, may lang pagpamati, pwede nila man maparecord sa pulis, pwede gid sila maka-file case. Ano yung botsing ganun ni Dodoy man? Dini nga kaso, sir. Siling ni Broncotin 07, iban fully paid na, wala pa balay. Gani man. Akig siya na may libunaw, ugatis, o nga butigon. Siling ni hala. Ay, pwede matsyag nila sa amon, kagapon lang na tawo. Iban fully paid na gidya. Ay, nako. Sige. Paid equity, nabasa ta na ni Kayna, no? Sabta ninyo lumina sila'y, lumina tinuig kahuluya. Ang 10 days, ang 10 days para ya sa lumina tinuig kahuluya. Ay, perting lumina, no? Sige, kay Corns Gariando, tamiyo lang si Gina Tanokan sang iya 50 nga kadlawan from Alambihod, Kalubang, Ilog. Ayos. Puros lumina ba? Grabe ba? Sige, thank you, Gid. May nagsakot nga, hindi amo. Sa kay Roger Abacaro, no? Roger Abacaro, tamiyaw lang ko sa mga taga-Victorianon. Labi na gid sa Daan Banwa. Salamat gid, sir. Thank you so much, Roger Abacaro. Daligid lang kay matagta na pinagkamang komersyal sa balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Aksyon Radio! Sa maulanon nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o pon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kagiban paghid ng mga kagamitan nga sarang maitugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamos sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures, and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684 Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi.
isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay sa Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagbaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy Pang, to kalala na sang ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo?
Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabalaka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo, gaubo, dugo, kag plemas, gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa, gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas, ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi magkabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag kapareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong nagid kuya. Ini ang tiyon na aton binag-binago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Buli. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Pabalik na diri sa ato sining pangalagad aksyon no Radyo Philippine Standard Time launa sa isang aton oras. Katuan tanay si aksyon na Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Ini may kang tanan sa 12 anyos nga biktimabla sang ginaligar paghimulos positibo sa sexual abyoso. 66 anyos nga suspect ginpasaka na kaso mga kaksyon. Yari ang countdown sang balita ni aksyon na Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric. Action X, congratulations kag Arana, no? Arana ang ano? Duga pahawat-hawat ka? Dugawat-hawat ka? Hindi, Arana kita ito ginabatsyag ko na eh. Ano ginabatsyag mo na? Arana. Arana ang ano? Arana nga, tol ka talaga sa basketball. Ayo di purma. Gani man, congrats kag ti see you on Saturday Amo na isling ko nga ati ara naging kita ya sa kaladalagan Oo Kaya sa Sabado ako sigurado confident ko yan nga madaog sa Sabado. Ano kuritan mo na ba? Kurit na sa palad, no? Napalabuton mo man ba? Napalabuton na to. No, pero ato palabuton to
medyo ninit gid, no? Daway pagid. Daway pag isang giho, siguro mga 2 semana gina. Laban. Makakulo kompleto na. Ang isa ni ti daway gini tsansa. Ang ano? Ang tupad ko. Ayo di purma. Dawa matsagaw no manimoron ginasas pangigarong. Hindi gini siguro kapuli. Ga kwansa ga pangamuyol nga sano paniman. Ano subong Wibes, buwas Biyernes. Ati do depende na buwas. Di off yan na buwas mo. Ikaw ti probinsya kapuli guro sa di off ya buwas. Ati laban wala man sa karusa mo. Ayo di purma. Way sa karusa nga sakyan. Way man sa duplite, no? Insunar mo pa ba? Ay, Marisol niya. Relax ka lang. Relax ka lang. Kay dasol si Mana, may imo kagit. Marisol niya. Relax ka lang da. Kay sa dasol si Mana, may arak ka na. Laban Subong daw medyo ninit pa eh. Ninit pa sa... Daw ninit pa sa gwasang basiwa, no? Muna da ang tirada, Axorex, no? Pero si Day Marnel, ang lima kapalarga siya, bro. Ate kung magkakasasbansa, wala na problema, guro. Kung kinaglalon, gid. Laban Kung hindi ka maglalon, sa Lunes na lang. Okay. Para ka daw makasilikit nga tingob ang baton mo. Hindi lapa. Ayo di purma. Dumayo nga balita ba? Mo ganin. At pero mas maigay ko na si Kagawa Jofred. Birthday Subong. Happy birthday. Birthday ni Subong ni Kagawa Jofred. Nagpanginbitar sa gani sakon nga slinya kadto di Action Rex. Bago mga lapit, mga bago-bago ka lang. Mga sumag lang sa lapit-lapit lang. Pwede gid. Mga sumag bago ka lang. Waigi kalisan eh. Gani. Makadto kami ni Action Rex tapos programa. Laban happy 24th birthday today Ate ko na 18 talaga. Ayo di purma. Si Kagawa Jofred. Sa panta, happy birthday Kagawa. Happy birthday Kagawa. Kasi balo ko kainaso. Dala ko sa pungtang okseran niya, guro. Ginaso kayo pang tutod sa mo. Ayo di purma. Sabi ko sa linuto nga minoya, no? Hindi aga pang tutod lang saya. Kapag sila para sa dengue fever, no? Ay kay Kagawa Jofred sa panta, happy birthday happy birthday Ate, base ko may araw daw, tulo wasliki lang kami na. Ipaputos siya lang kuno Ipaputos siya lang. Siguro, siya lang magabot Ang code mo na importante. Pag pamati busy siya, subong busy. What is spread the sunshine Parang everybody happy. Si Kapitan Chadara ginadaguro karon sa iyang birthday. Wasi ba si Congressman Yulo araman ta sa iya? Basi man. Nan gati di man malipot mahamot man kamalapit man si Kagawa Jofred sa pantay Congressman Yulo. Basta mga performing barangay official siya na yan. Matik na yan. Nanti kabay pa. Kabay pa ano? Kabay pa nga magtupa pa nga. Ayo di purma. Siling ko kita. Una tag tirada Action Rex, no? Patopal man si Kagawa Jofred, patopal man kita ni Kagawa Jofred, no? Ang para kay Kagawa Jofred matupa. Ang para sa aton matupa man. Napala ng tirada. Kabati ka kapchad. Pati ka kap. Ayo di purma. What are you waiting for? Birahan na kap Parang everybody happy. Yum-yumon tanay si Kagawa Jofred subong kay birthday mo. Birthday mo kailangan mga malipayon kawad. Pag good health lang Good health. Para kay Kagawa Jofred, no? Good health naman siya kadaan, kabay pa mag-good health pagid siya, no? Parang nga damo pagid ang mabuliga niya. Laban. Ang mapadalaan niya, no? Kadami ba? Muna na tiratak sa Rex, no? Laban. What? Sila nga. Marot lang kami, may estaba man na 5 magsira, no? Ay, birthday. Tinanong 12 anyos na Arakit ang iya premium sa Rex na kawayagit. Ay, na-file ang kasong rape case. Batok sa sining 66 years old nga senior citizen nga mo ini ang naghimulos sa 12 anyos nga bata matapos kati nagpositibo sa sexual abuse ang bata base sa record nga ginpagwasang City Health Office sa Rex. Nilabtan niya gid ni gali. Nalap o sige na bata, tuloy ka duwayan ni kabeses ka na himo mo sa bata kay last year na himo yan
na ning una nga insidente, naging sulit sa pagit ni ining bulan sa Nobyembre, naabtan sang Iloy, ang bata nga ara sa balay sa suspect, ay dito gali ginagad niya nga papanyagahon. Pero tapos panyaga sang bata, siya naman ang nagpanyaga sa bata, Action Rex. Perte, no? O, sa ita dyan nga 66 years old, una naman nga. Tanag pa imunong ka lang sa banga. Pamunong ka lang sa banga, tanay, 66 anyos ka na, di mapriso ka pa. Nanamian ka sa sitwasyon mo. Ang suspect ng Action Rex, ara sa custodial facility sa station number 8 right after nga na-file ang kaso. Yari si Police Lieutenant Porcia Niliosan, ang tagapamuno sa Women and Children's Protection Desk sa Bacolod City Police Office sa confirmation sa papasaka sang kaso. File na ginawa na nga ito nga kaso sa aton nga 12 years old na rape victim. Rape Sir Eric, no, RA 353, na-file na inquest sa aton nga investigator on case. Ano ma'am ang mga sirkumstansyang nagpabakod sa inyo kaso sa pag-file sang rape case, ma'am? Kagapo na pa-medical na ang bata, kag so na may arata na result na-release na ang resulta mo to nga na pasaka na ang aton nga kaso. May findings ang aton nga doktor, amo to nga na padayon din pasaka ang aton kaso. Paano ma'am na-consummate ang ining kaso nga rape, ma'am? Anong plastada? Suno sa allegation sang aton nga biktima nga ginulis siya sa sang aton nga suspitsado, imbitaran siya nga manyaga sa balay sang lalaki. Tapos amo to pagkatapos siya kaon amo to may sofa sa ginhubahan siya sang iya nga bayo. Dito na siya ginumpisahan mulis diyan sang aton nga subject person. Bali suno sa iya nga hindi lang ini ang primero nga beses nga natabo siya kundi nahimo naman ini sang aton nga suspitsado last year 2021. Ugaling wala siya nakapanog itungod nga gina-threat siya kuno sang aton nga suspitsado. Actually, si Police Lieutenant Porcia Niliosan, ang tagapamuno sang Women's and Children Protection Desk sang Bacolod City Police Office. Ang inyong kakson sa Bacolod PNP, ako naman si Action Eric Magbarong nag-report una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! Thank you! Salamat kinaksyon na Eric Magbanwa. Sige, matapos ang balita ni Aksyon na Eric Magbanwa sa Ilokitanay sa ato sining palamatinan dito naman sa Northern Negros. Si Aksyon na Roger Gotib, mga kaaksyon, ini may kangtanan sa sining saysanyos lang ato, saysanyos nga bata nga gindala sa ospital, no? Matapos mabungguan sang tricycle mga kaaksyon, na naman nga sitwasyon 6 years old ginapabayan tapos ang tricycle gahuyab man. Ibaloon kaming balita ni Aksyon na Roger Gotib sa sunod sang Cadiz. Aksyon Roger. Action Rex, nagdangat sa ospital ang isa ka sa 1 anyos nga bata matapos nga siya nabungguan sa isa ka Honda Temex nga tricycle. Sa rin natabo ang insidente mga alas 6 pasado ang taklas ng gabi kagabigid lamang sa bahin din isang barangay Magsaysay diri sa may nag-transpire ni mismo sa Purok Proper sa barangay Magsaysay tubang mismo sa ilas nga barangay Hul. Ang mga katapos ng rescue team ginayon naman nga nag-responder kag gindala ang biktima nga sa 1 anyos nga bata nga sa diin gigilala kay Ron Michael Villa E. Malunes nga residente man sining Purok Proper barangay Magsaysay. Pero sa report ara pa karon sa bahin sang Cadiz City PNP ang driver nga si Ricky Ocan E. Villasor, 45 anyos sa edad. Wala sang asawa kag residente ya sang Hacienda Superman sa amuman nga barangay. Samtang nagamaniho siya sa iya sining tricycle na mismanage ni sang ara na siya malapit sa may barangay hall. Bagay nga iya sini na side sweep ini ang bata nga ara man sa ikasudalan kag natumbay na nagtupa man sa simentado nga dalan. Sa report kato sinibato na din sa Cadiz City Emergency Clinic nakaangkon siyang nakalalaan nga pila sa lawas ang biktima
nga sa din gindapatan nila sa pagbulong sa amo nga bulungan ang aton sila nga ginusisa kay na kung bala gin-transfer ini sa hospital pero sunod sa gwardiya kagabi ngati ang plano sa ito nga transfer sa hospital kasi subong wala naman dira action direct sa bahin sa Cadiz City Emergency Clinic. Karon ang kaso ngini ara sa paginakop sa traffic section sa kapulisan sining syudad. Sa aton sini mga ka-aksyon nga hilig magkape sa liwat nag-remind kita ang Life Extension Coffee Mix. Amo na mga kape nga sa aton pag-inom sa isa ka isang kape may upod na nga 200 ayo nga vitamin D3 kag bayara Ricimas Roma Extract kag Mangosteen Fruit Extract nga nagadugang pagida sa ang maayo nga benepisyo sa aton lawas samtang kita ibabakal sa mga butika sa palibot sa probinsya sa Negros Occidental. BBB, di sa aksyon Roger Gutib nag-report, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! Thank you! Salamat kinaksyon na Roger Gotib. Ginarekomenda na sa inyo Life Extension. Na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! Sa iluhan tanang balita ni Aksyon na Nelson Patinio akusado sa kasong pagpatay arestado sa Banwa sang Toboso. Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon Nelson Patinio. Aksyon Nelson. Aksyon Rex arestado sa kasong pagbatay ang sospitsado nga kilala sa kaya Joy Salipod alias Pidong, 27 anyos, kag residente sang sitio Tiguib, Barangay Salamangka, Banwa sang Toboso, las 12:28 Miyerkules nga adlaw, Nobyembre 9 sining nga tuig. Sa ginisa nga puwersa sang Toboso Pulis sa pagpamuno ni Police Major John Ray Batadlan kag Police Lieutenant Nino Chester Carrasco kag Police Captain Jerome Manahan sang Regional Mobile Force Battalion 6 na Tigayon nga madakpan Aksyon Rex ang sospechado base naman sa isa ka warrant of arrest nga ginpagwa ni Judge Ami Abellado ang presiding judge sang RTC Branch 57 sang San Carlos City nga napitsahan sa tong Nobyembre 14, 2019 sa kaso nga pagpatay. Aksyon Rex nahunong sa karon sa custodial facility sang Toboso PNP ang nasambit nga sospetsado. Report gikan sa Banwa sang Toboso. Ka-aksyon niya Nelson Patinio na sa balitaw na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio.
Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Thank you! Salamat sa ginaksyon na Nelson Patinio sa iluhantang balita ni Aksyon na Vidya Pasible sa Banwasang Pontevedra. Bangkay sang isa ka senior citizens nga lalaki na sapuan sa suba sa Banwasang Pontevedra. Kabangdanan sang kamatayon, wala pa may baluan sang kapulisan. Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon VG Apasible. Aksyon VG. Action Rex, wala na sang kabuhi, isa na sa puan ang lawas ni George Arus, 67 anyos, soltero, kag taga Purok 6 sa San Miguel Street sa may Barangay 1 sa Banwasang Pontevedra, taknala 7:25 kaina sang aga, Nobyembre 10, 2022. Sandig sa mga laragway nga ginhatag sang Pontevedra PNP sa aton, ang posisyon ni Arus ang nagasalom ang iya nga ulo kag tiil sa tubig, samtang nakasagaid ni ang iya nga tiyan sa isa ka higot. Natabo ang insidente sa may suba nga nahamtang sa may Purok 3 sa Barangay 1 sa amuman nga Banwa. Sa inisyal nga investigation sang Pontevedra PNP, si Certain Jody Nunez, 43 anyos, ang nagreport sa kapulisan nga mayara sa isa ka bangkay nga nasapuan sa nasambit nga lugar. Gilayon naman nga nagpadulong ang mga katapo sang Pontevedra PNP, lakip na diri ang katapo sang Pontevedra DRMO sa lugar. Tubtob sa karon, Action Rex padayon pa nga ginahibalo sa mga otoridad ang posible kabangdanan sa kamatayon sang biktima. Yaring dugang pahayag sang investigator sang insidente nga mo si Police Staff Sergeant Ali Mapa. Ang wala man ang pagkamalas na pag wala ito mga pinas ang mga tapos termina siya pero siya katambay may ginisyo pa isa nakainom mubok kasi naulog siguro ako na accident naulog siya tapos na siya Ang kabahin sang pagpahayag sang investigador sang insidente. Balita nagikan sa Banwasang Pontevedra. Ini si Aksyon VJ Apasible. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon Radyo. Thank you! Dagang salamat Aksyon na VG Apasible, balita gikan sa Banwasang Pontevedra. Constipation ang problema ninyo, balokang constipation na mo siyang iloy-iloy sang tanan nga mga diseases, mga kaaksyon, no? Panibag-o nga masakit ang nagatugas ang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapa-dapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2 tubtob 3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan, kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox.
Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta, kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sa mga kagamitan nga mahimo na gamit sang may masakit nga monkeypox, agod hindi na makalaton pa sa iban. Ang bakuna batok sa monkeypox ang naimbento na apang wala pa ginarekomendar ang mass vaccination, kundi ang pagbakuna lamang sa mga tawo nga may risgo nga malatnan sang masakit. Nagapadayon sa gihapon ang pagtuon para sa mas epektibo nga bakuna batok sa monkeypox virus. Ini ang pila ka mga bagay nga dapat mahibaluan nanungod sa monkeypox. Ginapangabay ang paghalong sang tanan agod malikawan nga malatnan sang sini nga balatian. This is my life. This is my life. Ang tagsa ka tawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa ka tawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basiwala nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous ring ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit,
power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa diwang. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan 2. Ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time launa 35 nga oras sa langalang nata sa Tiempo diri sa ato sining pangalagad mga kaaksyon namon sa kanginan, no? 45 diyas na lang nabilin kag Christmas Day na while 52 days before pa man mag New Year's Day mga kaaksyon, no? Sige, lapit na nga nagahilapit mga kaaksyon. Sige, nagagda na kita sa masunod nga programang This Is My Life upod kay Aksyon Walma Sugaton. Ako naman ang inyo sini kaaksyon sa kanginan Aksyon Rex Kantong. Maayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka edisyon sang Aksyon Balita, Banat, Bulig.